Memorandum of Agreement para sa palaabuton nga housing project sa syudad sang Iloilo ginpirmahan na. Alkalde nagpasalig nga madamo nga Ilonggo ang mabuligan sang proyekto. Kag-launching kag ribbon cutting ceremony sang BDO automated teller machine nga nahamtang sa Iloilo City Hall. Ginpatigayon subo nga adlaw. Mga transaksyon mas ginpahapos na. Napirmahan na ang Memorandum of Agreement sa tunga sang Iloilo City Government kag Department of Human Settlements and Urban Development para sa pagtukod sang housing project sa syudad sang Iloilo. Ang MOA signing ginpangunahan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas kag DSUD Secretary Jose Jerry Acuzar. Lauman sang mga Ilonggo ang 10-story nga pabalay nga igapatukod sa 2.7 hectare nga lote sa San Isidro, Haro. Sa weekend, last Saturday, di si Secretary Acuzar, nagkanto kami to sa San Isidro sa Duta, sang syudad. Kay may 2.7 hectares pa tatong available para sa housing projects. No? Ginatanaw nila kung pwede ito makaubra sa 10 to 12 stories para sa relocation sites sa mga informal kag iban pa nga mga waay sang balay-bala nga nagaubra. Kompleto kita to kay may soil test naman kita para sa iya sang NHA nga iya ni Senator Frank nga 4 ka balay nga may NTP naman. So ginapasan na naton to ang soil test para sa duta, tan-on nila kung pwede ang 10 to 12 stories na kay gusto ni Secretary Acuzar kompleto sa amenities, no? May swimming pool, may clubhouse, may gym, may etc. Nga kung ano makitaan mo sa private nga condominium development, ara man sa ila. Ginalantaw man nga magpatukod sa 2.2 hectare nga duta sa Fort San Pedro sang medium to high-rise nga pabalay nga kompleto man sa amenities. Diretso kami to sa aton nga Fort San Pedro kay may presidential proclamation na ginambal nila nga posible man nga pwede dito maubra man ng housing project. May 2.2 hectares. So we will be sitting down with the homeowners there kung pwede man para nga maistoryahan naton. No? Kung feasible, the same, may amenities man like swimming pool, clubhouse, gym, kag iban pa nga amenities. Ang ini nga proyekto ang dululungan nga implementasyon sa bug-os nga pungsod, kung sa diin ginalauman nga matapos ang 6.5 milyon nga housing backlogs sang national government sa sulod sang anong katuig. Tinutuyo man sang sini nga proyekto nga mabuligan ang mga pigado kag informal settlers sa syudad sang Iloilo. Makanto kami karon sa aton nga City Council para mapa-confirm tong ginpirmahan ko. After sina specific na gid kung ano ang duta nga kinahanglan nila para nga plastan na kung diin sila may maalabot ko nung technical people na nila. Pero ini nga condo units ibaligya ni sa tawo kung sino interesado, maybe they can already start talking to Ikupaw. Ang iyang monthly will be 3,500 a month. 24 square meters. So kung sino interesado, basta mo nang ila design nga ubrahon. Ang participation sang city ma-provide lang sang duta. Ilan na yatanan ang developer, ang contractor, ilan na yatanan. Lauman ang groundbreaking sang housing project sa syudad sa bulan sang Oktubre. Nagpatigayon sang launching kag ribbon cutting ceremony para sa BDO automated teller machine nga ginpahamtang sa Iloilo City Hall, subo nga adlaw. Sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas, ang seremonya gintambungan man sa mga opisyales nagikan sa BDO kag ni Anay Councilor Dr. Lex Tupas. Tuman nga ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas nga diri napahamtang ang automated teller machine sang isa ka pribado nga sektor nga himo makabulig sa mga pumuluyo kag sa dalagan sang ekonomiya sang syudad. Madugay na kami ni nagapangayo kung masudlan man diri sa private nga bangko ang aton nga
nga syudad kay naibalanta nga kung private nga niya mas manami ang ila nga serbisyo. Kag ako gid mismo nag-text sa kay Tessie Coson kay permi kami nag-text sa nai parte sa Iloilo kag nangayo ko sinis ang ATM. Siling ko para makaserbisyo man sa mga empleyado sa syudad. Siling ko ari na ang imong ATM kag happy gid sila nga ari na diri sa aton sa syudad. Nalipay man ko kay ang ihado ko ari man nagbuligid sa aton para nga mapatigayon ini. Ginpasalamatan man ni former Councilor Dr. Lex Tupas ang pagpahanugot sang lokal nga panguluhan nga magbutang sang teller machine sa City Hall. Pinaagi sa iya mensahe, ginpalabot man sini ang importansya sang machine sa syudad kag sa mga pumuluyo. Accessibility, reliability, convenience, financial access for easier transaction with the Iloilo City Government, public and private partnership. Ini ang mga butang nga dako nga mga rason kung may BDO Network Bank ATM kami diri sa premises ng Iloilo City Hall. Mind you, this is the very first BDO sa isa ka local government unit kang nag-umpisa diri sa syudad sang Iloilo. Importante savings. Importante financial literacy. Hindi lang nga maggastos ang kwarta, maubos kag mangutang lang, kag makadto sa kung diin lang. Salary loans, importante man, basta ilang lang. May this ATM, the first here that is from a private and community bank, help Ilonggos transact better and in our small way help in strengthening the local economy of Iloilo City. Isa sa mga benepisyo sang BDO ATM, ang mangin mahapos kag accessible sa pumuluyo, ilabi na sa may mga ATM card. Ginpabugal man ni Mayor Treñas ang pagbutang sang machine sa Iloilo City Hall. Ginpasulod nila, bayad ni sila 15,000 a month, no? Para sa mga kuryente kag sa utilities. Parehas man sa iban nga mga ATM cards nga ari diri. But ang pinasaya sini because the first time nga may private nga bangko nga nagsulod diri sa aton. Ang benefit sa ATM ni first madugangan ang availability from 2 matatlo ka na may 30% nga dugang, no. Ikaduha, we all know nga ang private mas accessible, mas maayo ang iya services. That's why nga open gid kita nga gintugtantang magsulod diri ang BDO. Ini nga kahiwatan ang nagapakita sang maayo nga relasyon sang lokal nga panguluhan sa nagkalain-lain nga pribado nga sektor sa syudad sang Iloilo. Padayon nga magauswag ang syudad, pinaagi sa pagbuligay sang nagkalain-lain nga organisasyon kag sang mga Ilonggo. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.